Isa ka police corporal sa Negros Occidental Police Provincial Office nagpositibo sa droga matapos ginpaidalom sa random drug test. Yaring balita nga aton gintutuka. 5 ka pulis sa Negros Occidental Police Provincial Office ang ginpaidalom sa random drug testing sa December 9. Sunod sa tagpamuno sa Crime Laboratory 6, ang 5 ang ginpili isang ila mismo mga hepe. Sa pagwa sa resulta, isa sa 5 ang nagpositibo sa droga. Confirm positive yung isang police corporal. I-withheld lang muna natin yung pangalan niya kasi bibigyan natin siya ng ample time o rights na i-challenge yung aming examination. Sa preliminary result pa lang, nagpositibo na ang lalaking isa ka police corporal. Agud masigurado, ginpadalang specimen sa PDEA 7 para sa confirmatory testing. Bangod guba ang machine sa rehiyon. Ang resulta, nagapabilin nga positive. Wala naman ginhingadla ni Ancheta ang pulis sa idalob sang NOCPPO. Posible man sining i-challenge ang resulta. Apa ang pareho nga specimen sa initial kag confirmatory results ang gamiton. Suno kay Brigadier General Rolando Miranda, posible madamo pa ang madiskobrehan nga pulis nga nagagamit sa droga. Bangod sa patigayunon nga drug testing sa kapulisan sa rehiyon. Siguro marami pang darating na ganyan kasi I have ordered yung... Meron na akong 8,000 plus na drug test kit eh. Para masigurado natin malinis yung hanay natin, ano? Pahayag sa tagpamuno sa Pro 6 sa nagpositibo nga pulis. Relentless. Walang patawad. Talagang dapat, if we hit them hard. Ginatingwahan pa sa GMA Regional TV nga makuha ang bahin sa NOCPPO. Samtang, ginapaabot ang pagbisita ni General Rolando Miranda sa NOCPPO kag BCPO. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.